kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. Maing aga, Pilipinas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kung sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa taong palatuntunan ng Bombo Reports sa first edition. Subong agas ang Domingo ang inyong makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-aop din ay kita tubtub-tak na alas sa isang sininga aga. Kag kita man ang pag-aopdan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa Lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Makita nyo dira kag hindi ka mo magkalipat, mag-click sa subscribe button kag ang notification bell. Kag makita nyo dira ang live feed nga ginulong namon sa inyo kag para mapalap na mga mainit ka balita. Just click like and share para malabot ang atong makoturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw sumusang Domingo, Abril 24 tuig 2022. Kag sa aton nga the vote countdown for this year 2022 para sa aton national and local election, may pila na lang kita ka inadlaw nga nabilin, may ara na lang kita sang 15 days to go antes ang May 9, 2022 national and local elections. Kagliton kita sa aton mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Expiration dates sang COVID-19 vaccine sa probinsya sang Negros gin-extend suno sa FDA. Kag sa dugang pa nitong mga balita sa lokal, Barangay Tangob nangintampad sa mga 4-piece beneficiaries sa sininga election. Kag sa dugang pa nitong mga balita sa lokal, COVID-19 update. Probinsya sa Negros Occidental nakalikom sang 0 case sang COVID-19. Kag sa itong maging mga balita sa nasyonal, strategiya sa mga politiko nga ginakabig underdog, ginatunaan kag ginatanaw sa mga eksperto. Ato na karon makupod ang isa ka political analyst nga si Attorney Joe Max Ortiz. Kag sa dugang pa nitong mga balita sa nasyonal, DILG ginahingyo ang mga LGUs nga magtigayon sang complete desk tuhoy sa fuel subsidy. Kag sa itong mga balita sa internasyonal, kapin 700 ka mga sibilyan ang patay sa naminhan nga bahin sa nga Ukraine, nga syudad sa nga Ukraine. Amoy na mga mainit ka nagapangunang mga balita kag posible nga magalungtad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports sa first edition. Time check 5 o na 1 minuto na nakaligad sa taknang alas 5 sang agang mga kabombo before kita magpadulong sa patrola. Kaupod sa kay Bombo Carla May Defensora. Dire kita nay sa istorya politika, no? Matapos naman may pila ka mga aligasyon naman nga nagatululuhaw, no? Kay because nga napila na lang kaadlaw ang nabilin, duwa na lang kasi manang nabilin, no? Abot na kita sa ginatawag ni bilang Moment of Truth nga amo na ni ang May 9, 2022 national and local elections. Pero galing may ari ni bilang sa ginatawag nga medyo nagapapraning na, no? Kay because may pila ka mga aligasyon kag pagpangmalisyoso nga mga butang, no? May mga pinsar gid mga malisyoso. We understand those malicious nga mga pinsar, no? Nga mga nagahatag drabi sang mga
allegations, no? At total allegation pa man lang na, hindi pa man nila gid mapamatudan, as long as kung may mga enough evidence kung ano gid man ni kamatuod, isa na diri ka concern sa nga Commission on Elections nga may mga pag-akusar o kung may mga ginaaligar mismo nga ang election body o kung ang poll body may ginapaboran nga kandidato. Hindi man na sila guro sila nga makapinalagpat lang da pili diraya, no? Ti total na si Ilaya mo. Oh, kay total sila ya ang kung saan pa sila ang modulator, sila ya ang mga nagamoderate sang rules and regulations and related to this election. Are, ano ni ang unod gid mismo sang COMELEC? No, kay syempre COMELEC ya para sa Ilaya sa mission, vision kag value statement ya sang COMELEC. Sa mission pa lang daan niya, we the guardians of sovereign will of the Filipino people commit ourselves to conduct clean, matinlo, credible, masaligan, free, honest, hindi butigon, orderly, kag modernized electoral exercises and to empower the electorate toward a vibrant Philippine democracy. That's their mission, no? So nagapakita dara nga sa una pa lang niya ang free, honest, kag orderly, kag ang word nga credible. Ang isa lang nabot silingon dira ang integrity o kun masaligan sang publiko. Ang vision statement niya sa COMELEC are empowered, independent and fully modernized institution ensuring credible elections in strong partnership with an enlightened citizenry. Hindi man isla guro pinalagpat lang na dakay because may mga panindugan isla ya kaangay sang ginbasa naton nga mission kag vision nila nga statement. Are ang value statements ng COMELEC. In pursuit of our mission, we shall be guided by the highest standard of integrity, honesty, accountability, impartiality, and transparency. We are driven by the values of respect, teamwork, and achievement. Kaya sa drapa ng daan nga mga tinaga, klaro na, no? It's offensive man na guro sa ilay nga bahin nga sila yung pasibangdan nga may ginapaboran sila nga politiko. Hindi man na sila guro maka-intra dira as long as, no? Ari sila para ma-regulate kung sino dira ang may mga ginaobra nga mga kamalamalahan. Amo na yung punto sa COMELEC. Hindi kayo makasiling nga base yung COMELEC kaya ginapaboran sa kay pula, sa kay pink, sa kay blue, sa kay white, sa kay rainbow da. No? Wala na ya. Di sino gikamubing nga pasibangdan yung COMELEC nga kung sino nga may ginapaboran silang mga politiko da. Oh, tapos sa mga aligasyon sa pihak da nga kuno abi may mga pre-shaded nga mga ballots da. Hindi man niya pwede ya, no? Nga may pre-shaded ballots how? Oh? Isa lang nabot silingon mo. Kung ikaw ang ara na mismo sa katalagman, no? Kung gabatsa gaman mismo nga do alang-alang kada sa sining eleksyon, tanan na lang ng mga ligasyon, no? Tanan na lang ng mga dirty tactics nga nang ginatawag, no? Mga dirty tricks ng isa ka politiko, no? Ikaw mismo ma-feel mo na mo, no? Kung ikaw nagapadalagan for this election, no? Mabatsagan mo na nga ikaw ano ka na? Tagilid ka na, no? Ano ka na bla ng matamat ka na biya dara sa number of supports nga imo nga mabaton, no? Permi ka na bala ka ulihi bala, no? Gakawigit ka na. So tanan na lang gini nga mga malicious nga mga butang gasulod sa imo nga pinsar. So that's the reason why mismo na gid nga full body ang COMELEC nga malisyahan nyo ya kay nga ami ginapaboran sila kuno nga politiko, no? Kaya ang punto lang gid man sa COMELEC ya, makit-an kag mawitnessan sang COMELEC, no? Kag kung may complaints kag may mga informations nga gin-fed, no? Sa COMELEC kung sino ang ina nga mga persona nga nagapasibangod sa ila nga may ginapaboran nga politiko ang poll body ko ng COMELEC, army niya maristo sa inyo, hindi police, no? Ang Armed Forces of the Philippines niya ma-take over kung sino ning mga nagapalagpat, nagapangangasa lang nga mga individual nga nagapanibangod, no? Subong kay hindi kita kung ano ni ka-critical ang eleksyon, no? Ano ka sensitibo ang kada isa? Babala mo gid kung sinong diehard sa politiko nila mo?
no? Kesta mga personal nga butang lukiton, no? Along katon. Ti ano na dayang labot nyo na sa mga personal nga butang panghilabtan nyo ya, no? Focus na lang kamo balatan in terms of campaigning and supporting with your politician. Hindi na diyan nato yung paghilabtan ng mga butang di nga wala na diyan kalabot-labot sa sining eleksyon. No? Sa kilala ko diyo, grabe gining diehard gining pagka-support sa iya ning politiko. Do manumog mo, do kalbuho niyang iyang kasumpong. Matawa na lang kita kay nga ang pamangkot dara bala kung magdaog ang imong politiko, madumduman ka pa bala? No? Matandaan niya pa kang grabe yung support sa ako. No, dumapatay ginin sa akong suporta, oh? That's the reality, mga kabombo, mga uturan. No? Patay-patay ka mo rin pangampanya, patay-patay ka mo rin suporta sa politiko nyo nga kung magdaog da, ang pamangkot, kung magdaog. No? Kung magdaog, palakpakan, sunod ta kay bagoong administrasyon. Oh? Kung mapaslawan ganing inyo nga politiko nga do panginmatyan nyo sa suporta, at kot-kot na lang amo buho. No? Amo na subong, it's very sensitive gidyang kada isa sa aton, no? Makitaan di nga may postings sa social media, no? Any different platforms sang social media, makitaan dira nila dayon kaaso sang ilong kagdalungga nila. No? Kapin pagid ko makitaan mo dabi nga ginabash dang ilang nga ginasuportahan o kanang ilang nga nauyunan nga politiko. Wow, grabe man ang ilang nga reaksyon mo. No? Ang iban mala gadulang pagka-professional, no? Because nga ang ilang nga politiko ginhisaan, ginguba, no? Ginbash. Hindi man naguro pag-bash kung may mga nakit-andra nga mga kapaltahan da. No? Hindi taman naguro hindi taman naguro mahambal da nga si Amunio nga gapalagpat lang kay gabi kining iya nga suporta kay sa amo nga presidente. Ho? Tay subong nga color diri sa aton daan, pink, green, red, blue. Wala rainbow, no? Wala rainbow. Base may ara nga naga-support ya, no? Nga may mga grupo yang muna bing ila colors, no? Ang iba niya dukulan na lang gini magtululuwad mo. Oh, grabe sila ka loyal. Ang punto lang gid man abala, focus na lang kita into campaigning, no? Di tayo pagtutukan ang mga personal nga butang sang kada isa sa aton, no? Di ba? Sino pa man na bing hipokrito, di bing mga hindi dabe? Ngay ni mga ampo dang ay sus. Why ko nagilabot sa mga personal idang butang niya? Hasta mga posting sa social media. Hilabtan mo pa, dalon mo pang politika. Di na pwede. Focus ka na lang kung anong imo nga purpose. Kung ano ang imo tinutuyo. May iban nga mga supporters ng kuno abi tama ka manggaranon. Boom. Pus kung makita na nilang mga saladang mga postings, dahil nila ireklamo ta ka, ikonsulta ko sa akong legal counsel. Oh, grabe mga habilidad, no? Damo gi ko na di kilala mo. Kapon do nagtagsa gito sila. Okay, because kuno birthday. Teno mo na yan karon. No? Ay, umbot. Politika. Ang tandaan lang ganyan nato, mga kabombo, mga kauturan, ang politika is just, kung sa ano pa bala, madalhay lang na sa atong mga palad. So, buong ginakapyutan mo kay because nga ara pa sa campaign period. Gabing imo nga hold on. Mag-abot pagkatapos sa May 9, 2022 elections, dra mo na mabalaan, no? Nga nagamat-amat dalhay ang imo nga ginakapyutan, ang imo nga gina-hold on, no? Gamat-amat kahalog sa imo nga kapot pagkapyut mo dira. Kay because ang imo nga ginasuportahan, kung mapaslawan ti pierde, kung maswertihan ti daog pasalamatan.
No? Kung magdaog ti hugtol mo pag inang pag ano mo day pag panghawid mo da. Ti ko maperde ti way kada memo, buya ka eh. No? Sa siling bala nila biskan ano mo ka support, no? Todo suporta ka da. At the end of the day, no? Gabig suporta mo, damo kaya may mga napang offend, damo kami napang kontra, damo kami pang unfriend, no? The conclusion is, the end of the day, wala gid sa imo may madumdum, mismo ang ginsuportahan mo nga politiko. No? Hindi tayo magpinalagpat lang, no? Hindi tayo maghalay lang na pinpoint. That's it. Amo ng punto lang sang Comelec, no? Hindi siya gusto daya nga malisyahan, pasibangdan, no? Nga kami be. Oh, sino gi kami be nga mga suportada? As long as, no? Ara kami sa insakto. Ang full body, ara sila sa tunga, apolitical. No? Well, siyempre ara sila sa eleksyon. Pero hindi sila mag-intra. Kay that's a big no sa ila ng mga core values, no? Sa ila nga mission, vision, kag values statement sang Commission on Elections. Time check, 12 minutos na nakaligad sang taknang alas 5 sa aga mga kabombo. So, this time, no, padulungan na to ng patrol kag checkeron na to ng pila pagig ka mga balita man nga natipon sang patrol ko sa kay Bombo Carlame Defensor. No? Nga ato ni subong hibaloon ang mga latest incidents. Kagang situation sang syudad sa Bacolod sa subong nga adlaw sang Domingo. No? Sige, no, checkeron na to Bombo Anthony kay subong Domingo, no? Maayo ang tiyempo, no? Kag subong sa atong mga kauturan diri ari ni sa kalabanan sila nga mga panimalay. Okay, tapos na ang holidays, no? Long weekends. So mga kabombo, no? Patrol tanay, no? Balikan na lang na si Attorney Joe Max. Sige, patrol tanay Bombo Anthony, no? Antes kita mag ano kay Attorney Joe Max, no? Balikan lang naton karon si attorney, no, mga yo kita sa sa mga dugang paging mga impormasyon kag mga ideas, no, especially sa aton nga mga politicians nga mga underdogs, no, nga underdog lang ko, no, ako na bi nagapamusi-musi lang sa higad-higad. Sige, do bumo to na balikan na karon si Attorney Joe Max, no, padulungan na nato na patrol kaupod sa kaya Bombo Carlame, no, para makakuha kita sa mga latest incidents and the happenings, no, diri sa aton sa probinsya kag sa syudad sang Bacolod. No, kaya chikaron nato ng palibotan, no, sa mga Domingo do matawhay man ang pila ka mga dalanon diri sa aton, no, kay especially kung Domingo bla, no, matipangdan yung ang traffic, no, do ka smooth sang traffic kung Domingo mga kabombo, no. Kay kalabanan bi rest day gid man, no, family day ara sulod sa balay, mas prefer na lang gid nila nga mag-upod sa ilang mga pamilya. Take note, grabing init subong, no? Tandaan nyo gid, no? Experience gid kita sang grabing init. Pag-abot ng ganing alas 9 sang aga, baw gatagi di na. Okay, sa nagligad tong mga sinimana, kita ang ginbubo man sang lawig man nga paginula, no? Lapit man ni sa kasmanang pagwaswas aton sang ulan. Okay, because si tropical depression agaton, no? Kita diri ang ginsudlan ni tropical depression agaton. So nagligad nga mga semana, grabe ang pagtupa sang ulan kagang malain nga tiyempo aton ang naeksperyensyahan. Subong maayo ng tiyempo, no, pero ang init nagatagiti. Mga kabombo, no, aton lagi man ni advice reminders, no, let's stay hydrated, no, balong kita pero may tubig payong kundi man tamag kadto nga mga lugar, okay, ang init di na magwanta, no, kasakit na sang init subong mga kabombo. So sige, balikan nato ng patrol kay Bombo Carlame Defensor. Check nato, no, mga latest subong ti ang may mga ano ni kuno, no, may mga huring-huring bala, may mga istorya ni nga nagaguluwa. Kay sa ato man nga pag-check sa nga kapon nga daw sa DSWD 6 kay may mga pag-threat kuno, no, sa mga 4-piece beneficiaries nga kakson sila sa mga listahan sa DSWD kung sila ang hindi magsuporta sa nasiling ni nga politiko. No, pero check na natin sa bahin sa nga barangay Tangob, no, kay barangay Puno Barangay Kapanoli Villarosa. No, check
check nato ang sitwasyon sa mga 4-piece beneficiaries sa ila ning barangay. Sige, sabi ang kalinya kag tuman makaupo subong sa patrol subong Bucarla may defensor. Bobo Carla, good morning. Happy Sunday, please come in. Yes, Bongbong Andrew, happy Sunday. Good morning, no? Sorry kita trisibong no sa tubang sa San Sebastian Cathedral, Bongbong Andrew, kasi magkitaan na din nato nga madamo na sa pakagtupang rin, no? Dari sa may simbahan sa San Sebastian Cathedral, alas 6, so first mass rin alas 6, Bongbong Andrew, no? Kaya madamo naman rin sa mga nag-plastar na nag-paligya sa mga mula, mga kakalinti, ang kada Domingo, dari sa may atubang sa San Sebastian Cathedral, Bongbong Andrew, ngari kita diri ang mga kautuan naton nga nagabaligya no sa ila sila ng mga kakanin kag sa ila sila ng mga bulak kay na baligya sa tayo kita diri ang mga kautuan naton nga naga-ehersisyo aga pa Bongbong. So madamo na sa mga salakyan o nga pakarin diri no sa mga PUJ no sa siyudad sa Bacolod, Bongbong. Okay, so far Bobo Carla no sa likod mo da kanami sang panahon subong no. Do alas ano pa lang 5:17 pa lang Bobo Carla do alas 6 pasado na no kay because ang kasanag sang kalangitan no. Yes, sa mga gani Bongbong Andrew, no? Dumatsag na natin, alas 6 na, kaya sanaaw na, no? Oo. Ang gusto nga Sanag na. palibot kung makagaon, sanag na, no? Hugtaw na, aga na, Bongbong Andrew. Amugin. Sabi ko sa mga kabombo. So, Correct. di nagligay, alas 5 pa lang Bongbong Andrew, mampal natin, ito medyo madulog-dulog pa, subong, at sanag na, no? Oo. Sanaaw na din ang palibot, dito sa syudad sa Bacolod, Bongbong Andrew. Oo. So, Bongbong Andrew, diri kita bala no sa area sa barangay Tangog, so di pa natin sa mga diri ang punong barangay sa barangay Tangog si barangay punong barangay no Libre Rosa, Bongbong Andrew. So wala sila sang nabaton nga reklamo nagikan sa mga beneficiary sa ni 4-piece beneficiary sa Bongbong Andrew nga mayroon sa pagpamahog nga o kung ginapahog ini sila Bongbong Andrew. No? So far, di malinaw itong pang area sa barangay Tangog, kag mayo man, no? Kay tungod nga wala ini sila sang nabaton nga pagpamahog ko ng mga 4-piece beneficiary. Wala ini sila sang nabaton nga pagpamahog Bongbong Andrew. No, ini nga mga threats ni Bobo Carla in politically affiliated ni siya. So because ang amuning nga story, no, guy, syempre ang DSWD hindi ni siya pwede ka-intra bala Bobo Carla, kag hindi ni sila kay labot. Basta 4-piece beneficiaries kag sinodang mga beneficiaryo nila sila ni nga programa ang hilaptan o kon connected sa politika, no? Tiyang punto lang man yan sa DSWD, hindi niya pwede pag intrahan sa politika kay because ang mga 4-piece kag pila pag mga beneficiaryo dira sila lang ni Bobo Carla may kinamatarong maguka sa listahan nga mangin on takson bilang mga beneficiaryo sa DSWD, no? It's not because Bobo Carla, no, nga ano ni sila nga kung hindi sila magboto sa mga politiko, sila ang kakson sa listahan. Well, hindi niya pwede, no? May mga paggalabag na nadiya sa kasuguan. Kung ikaw politiko nga pahugon mo yung mga beneficiaryo dira, no, nga kung hindi niyo magbotohon ano kamo, no? Well, hindi na kamo beneficiaryo sang 4-piece kag kung ano pagida. Tayo mo na dira Bobo Carla, may mga barangays, no, nga gina-check-in naton. Kay may mga allegations, no? Well, mayo lang kay ano man ko, no? Nang so far negative man ang mga reports dira sa nasiling nga barangay Bobo Carla. Yes, Bongbong Andrew, susunod kaya punong barangay no Libre Rosa, negative Bongbong Andrew, no? Kung wala ini sila sa may nabaton nga mera sa politiko na nga nagapamahog sa mga 4-piece beneficiary Bongbong Andrew. Mayo gina. Sila may kinamatarong man ini sila nga kung may rights man ini sila Bongbong Andrew no nga magbuto sa ila sila nga gusto nga mangin kung sino ang mag-serbisyo sa ila Bongbong Andrew kay ini Bongbong Andrew hindi niya dapat pagpilito niya no desisyon niya dapat sa pumuluyo no kag isa pa iya iniya sa DSWD nga programa Bongbong Andrew. So hindi lang paggalakutan no sa kung ano tira kay ini sila beneficiaryo gini sila sa DSWD Bongbong Andrew. So nagapahugit pa halugyan man ini people ng barangay Villarosa sa iya sini nga mga 4-piece beneficiaryo or sa 4-piece beneficiary sa barangay Tangog, area sa barangay Tangog Bongbong Andrew nga hindi magpati-pati no sundo nila kung ano ang ila sini nga desisyon Bongbong Andrew kung sino ang ila nga mangin ang madaog
sa ini nga eleksyon Correct. Bombo Andrew. So Oo. Bombo Andrew pagkatiyan nato ng payag gikan kay punong barangay Noli Villarosa. So, siguro, puri, buwas ko kung karon mabalaan ko na. But ang mga ako na niya, ang in-advise ko lang kasi, ang ilang mga purpose, ayawa naman na screen na sila, no? Kag ako ya bilang kapitan sa akong personal nga obserbasyon, no? Sa akong personal nga pag-investigar sila, mga pegado, binasya, pero kung intrahan pa lang natin sa politika, ako gani, wala gani ko pressure. Wala gani ko pressure. Kaya nga, ihatag natin ang diretso sa tao kung sino ilang pilikon. Sobra naman na yung i-pressureon kasi ako sa doon. But wala pa ko sa minabaton nga pasyon na pressure sila. Siya subong wala pa kasi nagpabalik mo ko sa barangay wala pa ko sa ano na pa sa ako sa namonitor naman nagkatid ko sa ako nga sinatawag sila. Sa ang purpose na sa una na sa akong opisina, no? Kasi pahalin man na sila, so wala sila sa opisina. So, temporary yung ginpahulam ko sa barangay dala sila. So, ginpahalin naman dala sila. So, ang ako niya maayong relasyon ko sa purpose, no? Sa in-charge, no? So, wala ko yung nag-intra. Ang ako niya, mas maayo yan nga tagaan natin diretso. Science natin pag-i-pressure. Okay, namang pressure ka kung sino ka nga kandidato, kung maayo ang imong naging incumbent ka pero maayo ang imong performance, hindi na kinala ng pressure. Kung ikaw maayo ang kandidato, ita sila yan. To the voters decide kung sino nila mapagustuhan. Hindi natin likwa. Kung ako ganun sa barangay, damong binuligyan ko lang ko pressure. Kumot niya, mas maayo ipakita mo yung pagservisyo, maupod man na sila kung sino ang kandidato na may maayo ng programa. Ito kami sa barangay, ng partisan mo. So, kung sino ang kandidato, maayo may ginadala ng programa, sumutuhon gina sila. Pati wala akong pressure, hindi ko yung praisipan ng kapitan, nga nag-pressure kag nag-kwanti ko ilan na yung pressure ng tao. Wala pa ko yung kabati kaya wala pa may nag-complain siya kung kasi ang mga purpose beneficiaries ayaw mo na sa akon, maayaw mo na ang relasyon, no? So daw sa subong daw wala ba may nagreklamo sa akon, wala pa nag-text sa akon nga pressure sila. Ang ako niya bilang sa barangay, ang ako may mo sila, isplikaran sila, ito karon nga hindi na makuha sa ilang mga programa kasi nasyonal ilang nga programa. Kaya ever since ang una, wala pa man ko kapatid na ginapakong na sila. Wala pa ko kapatid kung ano bilang kung kapitan, wala pa ko yung ka-encounter nga ginapakong na sila kasi napilit at nga ako sila butukin. Ang akong mensahe, no, mamatik ka mo sa maayo, no, hindi ka mo yung magpainto, hindi ka mo magpadala, hindi ka mo magpamahog. Kung kusuro nila ka mo gagapahugon nga madula ang inyong mga benepisyo, no, sa inyong mga kabataan bilang purpose ng pagpapigado ka mo, kuhaon kung hindi mo sila pagbutuhon. Hindi ka muna magpati, no, kag magtangok ka mo sa barangay. Kasi tayo, anong partisa, kita wala kita kinapilian, no, kung sino. So, pamati lang ka mo sa programa, kag kami na, kung sino nga kandidato, makaliwat sa bakulod, kag sa atong Pilipinas, kag makahatag sa mayo nga programa. Bomo Carla, insakto ginina, no? So, Yes. hindi na pwede makilabot yang pagidang mga entity ka nga isang barangay kung sino ni ang gusto nga butuhon sa mga pumuluyo, Bomo Carla. Yes. Sakto ginaabong po Andrew, no? So, iyan na niya sa nga tagsa desisyon abong Andrew kung Correct. sinong ilan nga pagabutukon abong po Andrew. Kasi ini nga for peace nga ni Bombo Andrew nga ginapakatag sa aton sini nga mga kauturan. Dako man ini nga bulig sa ila, Correct. no? Sa mga kabataan, especially sa mga kabataan abong po Andrew. At least sa niya nga gamudyo sa subong niya, at least providean sa gyapon ng ila Yes. sini nga mga kinahanglanon sa eskwelahan Bombo Andrew. Oh, so speaking of this politics, Bombo Carla, ti padayon ni gyapon yang mga reported nga mga arrested, no? Nga mga individual in related sa mga nagalapas ng ganban. Yes, Bombo Andrew. So, may madamo na gid, no, sa mga nagkalalakpan Bombo Andrew sa paglapas sa nga ganban Bombo Andrew. So, may ara diri nga 172 ka mga naaresto na nagbayular sa nga ganban Bombo Andrew. Kag diri may ari diri nga may ara sa nga mga nakompiskar, no, nga mga
firearms abang buando. So meron sang 162 ka mga reported incidents, kag meron sang 95 ka mga nakumpiskar nga mga firearms, kag 87 diri ang deadly weapons abang buando. Sa Nopo 53 ang mga reported, kag sa DCPO 13 ang reported. So meron sang 60 ka mga arrested sa Nopo, kag meron sang 13 nga arrested sa DCPO abang buando. So 40 ay ni ng mga nagkaladakpan nga ni ati mga pakatubang gini sila sa pag-violar sang RA 10591 at the same time COMELEC gun ban Bombo Andrew. So aside sa gun ban Bombo Andrew, so may raman sang accomplishment ang katapos sang Nopo Bombo Andrew ini from April 10 to April 16 Bombo Andrew. So nagkapatigayon ini sila sa bypass operations sang anong o kung nagpatigayon ini sila sa 6 operations kaga nagkaladakpan man Bombo Andrew. So nakakuha ni sila sang 88 grams more or less, kag mera sang 600k no ka worth sang illegal drugs nga nakumpiskar. So kag mera sa 10591 mera sang 13 ka mga firearms usag explosives ang na-deposit kag na-surrender Bombo Andrew sa illegal gambling. 5 ka operations kag 30 ang mga suspetsado, kag mera sang 5,046 pesos no nga bet money. Sa illegal fishing mera sa isa ka operation ni gipatigayon, kag duwa diri ang nadakpan. Sa most wanted persons mera sang 4 ka operation ni gipatigayon, nagapat diri ang nagkaladakpan. Sa other wanted person 24 ka mga operations, kag 24 man ang mga nagkaladakpan with standing warrant of arrest Bombo Andrew. So Bombo Andrew pamatian nato na pahayag igan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. We will look back on our accomplishments here in OCPO for the last week, covering the period of April 10 to April 16, 2022. On our campaign against illegal drugs, we have conducted 6 operations, resulting to the apprehension of 6 suspects and recovery of 88.965 grams of suspected shabu, with standard drug price value amounting to 604,961 pesos. On the implementation of RA 10591, result of the extensive information drive, the Airbus by Lubugas and other initiatives to reduce the proliferation of loose firearms, we have 13 firearms and 1 explosives were surrendered or deposited. On the anti-illegal gambling operations, we have conducted 5 operations, arrested 30 suspects, and confiscated bet money amounting to 5,046 pesos. On our enforcement on ordinances against anti-illegal fishing, we have conducted 1 operation and apprehended 2 suspects. On arrest of wanted persons under MWP or most wanted persons, we have conducted 4 operations and arrested 4 suspects. While on the other wanted persons, we have conducted 24 operations and collared 24 individuals with standing warrant of arrest. Bombo Carla. Bombo Andrew. So mo to no, Bombo Andrew ang gita no from akong accomplishments ang katapos ng Nopo from April 10 to 16 Bombo Andrew. Okay, sige no. So update lang kita, balabuluban tayo tanong yung mga latest update naman Bombo Carla in terms sa mga violators no sa sining election gun ban. Kag pila pagini ka mga ano ni Bombo Carla no nga mga cases diri no nga ginalapas sa pila nato nga mga kauturan man diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Carla, salamat gid. Bombo Andrew mo ng report sa gikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla, may defensor live sa patrol no matapos nidulon sa ato ng mga latest incidents and nga mga happenings no diri sa probinsya sa Negros kag sa syudad man sang Bacolod. No, and speaking of that no sa mga politiko dira nga nagapang pamahog dira be no sa mga kauturan naton ng mga less fortunate o kon beneficiary sang pila ni ka mga program sa gobyerno no nga sila ang ginapahog kay because nga kung hindi ka mo magboto sa mga politiko ate kakasang pangalan nyo sa 4PS. Grabe no ang politiko no do halos tanan nga ahensya sang gobyerno intrahan niya do lakutan niya sang iyaning nga mga mahigko nga pamulitika no
No, dapat hindi na ya. Oh. Kaya kung ang punto mo ya is ang magbulig, ang essence, ang ginatawag ang serbisyo publiko, wala na. Okay, because nga ikaw ang desperado nga magdaog sa sina nga posisyon. Sige, time check, 32 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sa kagang mga kabong balikan na to, no, ang isa ka political analyst, no, si Attorney Joe Max Ortiz, no, tuhoy sa sini nga mga politiko, no, politiko tagyapon, no, sa nga mga ginasiling nga mga underdogs. No, ilan ni strategy para makuha ang buot sa mga pumuluyo, sa mga butante, no, kung sila bala ang mangin underdog, no. May isa diri ka presidential candidate, no, nga ginakabig niya ko galingon niya. Kag ginapakita mismo sa publiko, no, nga siya ang matuod nga underdog. No? Sino na nga politiko, no, ang nag-announce bala, no, nga mag-withdraw ang isa man ka presidentiable. No, di sa mo tong mga butang ginapakita ya, no, para makuha ang buot sang pumuluyo kag sang mga butante nga siya ang pagapilion kay because, no, kung sa mga drama kag sa mga pelikula, no, ang mga ginadaog-daog amo na ya kuno ang madinalagon, no, ang mga nagapangdaog-daog amo na ya kuno ang maperde. Sige, check nato ni, no, sa piyak niya ang isa ka political analyst si Attorney Joe Max Ortiz sa ato masubong makopod subong aga. Attorney Joe Max, good morning. Welcome diri sa subong Radyo Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Good morning. Bombo Andrew, sa ato ni Ramaw, nagpalamati sa Bombo mayong aga gid. Yes, attorney, salamat gid sa imong nga time, no. Sa muning oras ikaw ang ragid na magupod sa among kag maghahatag sang mga sila naton bi dako gid nga mga ideas sa mga botante subong attorney. So attorney, diri kita, no, isa ini sa mga strategiya, no, kag makita gid naton sa mga politiko nga kung sila kuno bi ang underdog, no. Isa nibla sa mga strategy kag ano ginibla attorney ka epektibo nga mga pamaagi in terms of pagpangampanya, Attorney Joe Max. Sa politika, Bombo Andrew, isa mo lang ka false move, maguba ka na. You must remember nga perti ka sensitibo sa politika. If you will recall, isa lang ka sala, damay tapat ka na. If you will recall, si Vice President Gigi Marbinay, yes, pagpapili ito sa kung sa unang presidente isang 2016. Sa una, 1 year before pa lang, ga-announce sa iyang kandidatura. Pero gali, kung mag-announce ka temprano pa, may nakitara naman ang kontram nga missile. No, nga tira sa imo. Imagine mo, at kahit sa popularity ni Binay, ano bala? Bisan sa una nga survey pa lang to, nagatangibabon siya daw share winner na siya mo. Oo. Pag second survey daw share winner na daw, in short daw, ikit sa may makita nga daw, mapirdi siya. Pero, sa isa lang kaiglap, isa lang kakisap mata, makita mo nga pagbira sa iya ni isang iyang vice mayor ya, sa una nga si Mercado, buba siya. Practically in siya, kulapso gid siya sa tunga time. That explains why. So sinaman nga pagkulapso sa isa ka kandidato na bakod, masaka naman ang atuya ang weak na candidate. Amo na iya sa politika mo. Bisan si Duterte sa 2016 kulihot, nagamatamat hasta ang final day na final survey. Nag-number 1 siya. That is why ang inisubong naman ni Isko Moreno, I think this is a desperate attempt. He thought all the while, nga abiya, kung himuon niya na, nabutong niya si Leni Robredo. Pag ikadwa, ang problema gini kay Mayor Isko, kay wala yan anticipate nga mabumirang sa iya, mag-backlash, no? Nag-backfire ang iya nga press conference. Di mapaloy-looy ka man tani, but at the same time, you're attacking somebody. Kung magpaloy-looy ka nga daw underdog ka, underdog ikaw ya sa isyo. Hindi kay underdog ka nga nag-number 3 ka na lang ya. Sa survey? Kaya patas. Oo, budlay ngita patas. Guaya sinaya, daw Solomonic wisdom bala, if you will recall sa Biblia, ng isa ka bata,
Si may Solomon na kanon tani bata ni kidwa man ka man nagatrain sini. Mm. Minsan hindi matudtun ngiloy. Nga ito tungaon tayo para patas. Tama mo tungaon bata. Ang bata. Tingwa ya sinaya. Gapangita patas ni Correct. Cisco Moreno. Mm. Kita yan na daw kalayo siya mo. Mm. Karon na last minute mo yung attend. Kaya way ka nag-isa na pinsaran. Oo. Ang masadya pa niya Bumbandro. It's because na-trap niyo sila. Napiktahan si Ping, napiktahan man si Mailang, way magating si Manny Pacquiao. Gani. Kaya way naman kinulanon niya mapiktahan na si Norberto Gonzales kay Kulihot Monsaya. Oo. 0.001 ang iyayang survey. So, ang guay is gide supposedly tani kung tanong mo gidako gid ng tsansa ni Mierusto. Mm. Sa pagsugod niya parang if you will recall perte ang hanot niya kung Oh. buharay sa Babaw. Correct. Itik sinta sa ginimo niya sa press conference, it becomes now apparent na daw ay naging sa tsansa na dula. In fact, ang ako nga nahibaluan, madamo sang supporter siya, mismo sa sulod niya, Mm. na nagbalhin na lang. Oh. Ang ibanda nagbalhin sa kay Leni Robredo, may araman niya nga nagadtos kay Bungong Marcos, so amo nang iya silang epekto. That's why nga, nakituloy ka, punta ni, wala ka magkatake sa kay Leni Robredo. Oo. O, kung nagapabuli ka, pabuli lang da, pero kay Bongbong Marcos, pabuli, makabustali sa idea, buyon kay mo sang leaflets. O, Mm. ano na bla, Mm. sili ni Robredo, medyo pa kanman, pakanubo, Oo. nagapakanubo. So siguro na-realize man na si Vice Lin because at one time sa isa ka debate Bumbandro, pinatake naman si Bongbong Marcos. That's why Oo. interview sa iya, ano masasabi mo kay BBM? Mm. Sinungaling yan. O something like that. Oo. That's why sa sining pamulitikad, Mm. makakuha ka leksyon, no? Makakuha ka leksyon. Correct yun. Pero ini nga mga leksyon, kung kaisa nagakalipat na niya ang aton nga mga politiko ta, Oo. it's not good bisan diri sa lokal bala Bumbandro Yes. pamulitika. Yara da kandidato nga isa daw kulang na lang ang hikayan mo, pihak mo, medyo panadutay, ito kung tumi, Mm. ang pumuluyo ka tanaw mo na Bumbandro mo. Correct yun. Kung anong imong style sang imong pamulitika, especially mag-ataka na gano'n sa isang mo man kapareho kandidato, Kumugid. hindi high level nga attack ang magwaya sinada, ang butante magasimpatiya ya sa underdog. Correct, Oo. correct. Kay kung si Isko Moreno tani, nagpa-underdog ang tutuod without attacking ang iya fellow candidate. Then sa sinang punto, ang voters might think na okay daw na sa kaluoy da. Nainggit man niya magpakaluoy-luoy kaya Oo. Bumbandro mo. Oo, correct yun. O ka Bebiclor, sa una nagpaluoy-luoy man. If you recall, Bebiclor when he ran for mayor of Bacolod City in 1998 against Mayor Guing. Daw kung sa kwan pa, pustahan na G City mo, ang pustahan na ito. Pilo pa gani, G5. Gyapon may mga pusta kay former mayor ka. Oo. O itungod nga so ng tao, kada pamangkot ko, pareading ka, niya, total sigurado na malang na mag-doubt si Mayor Wing. Yan din ang tayo sa ukapre para may buto. Sa lang, luoy man ta siya. Oo. So, ang thinking sa iba naman mo na, puros taluoy man. Mm. That's why unprecedented. May mga history sa atong lokal o national politika na may unprecedented na mga events na nagkatabo. No? Actually, like the case of Aquino, si Noynoy. Actually, ang kampanya to, Vice President tong iya nga kanto di sa Bacolod at one time, gihara ko mo. Ang ginakampanya to yan, si Maruhas. Bisan sa press conference, Mrs. Senada, ikaw was present. So, ginpakilala ng si Maruhas will be the presidential candidate. Tag si Noynoy Aquino, Vice President, amon itong lakat. Pinapatay karon si Cory Aquino. If you will recall, she died August 1, 1989, si Cory Aquino. Itik sintas ang ginimong presidential bearer, amo siya si Noynoy Aquino because of the sympathies ang pumuluyo sa kay Cory Aquino.
So this is an example of a pivotal or crucial event sa isa ka pamulitika Ah. na depende na sa tiyempo. In short, may ginatawag timing mo, timing. Kita nyo si Duterte. Tanawa bala. Basta subong wala siya mag-endorse. Why? Because he is looking for a timing na kung saan i-endorse kung isang kandidato. Because whether we like it or not, ang popularity ni Digong ara pa sa gyapon. Isa na nun ta pang siling na nagubad sa pagmali. Isa na nun ta nga siling na nagubad sa droga. But then, survey will show na ang popularity ni Digong ara sa gyapon. And that explains why nabisan endorsement kay Subiri, siya ang ginaka-endorse. Endorsement sa kay Mac Villar, Duterte man. So sa alos na nang ginakuha siya para mag-endorse lang. Pero ang pamangkot, sino i-endorse siya? So that will be speculation now. And anytime before May 9 na eleksyon, may ma-endorse na siya Bumbandro. Yes. Oo, galing gakwala niya sa timing. So kung kaisa, timing, ang importante sa tanan, timing mo. Correct. Kaya kung bisan ano ka pakilar, kung wrong timing ka, hindi gyapon. Amugid. Oo, amo na ang pamulitika kaya Bumbandro. That's why nga, ang ibang mangkot, sina-endorse ni Kuan, ni Digong. Kaya ginatake naman si BBM, latunta. Oo, that's why. Pwede man ito wais si Digong niya kung sa lokal nga terminology. Si Digong niya, maro na niya. Oo, hindi na maro sa, kundi maro sa pamulitika. That's why, nung kakita ang kandidato nga, pangputong mo kumadlagan ko, hindi. Ayaw ko niyan. Matanda na ako para sa pamulitika. Sa kanila lang yan. Si Sara, another pag yun strategy, pakalbo si Sara, just to convince the father na magdalagan. Where in the world can you find such a thinking na just to convince your father to run for president? Nagpakalbo sila. Duterte nga style. That's why ini nga mga style nagasulod sa una-una sa aton pumuluyo. Pero ka, bisan ano mo padang kampanya, kung hindi mo mag-get ang kilitis ang butante, hindi gyapon magdaog. Correct. So, Bumandro, mga butang may mga unprecedented mo. The candidacy of Duterte at that time was unprecedented. Correct. Because na hesitant candidate siya. Kaya galing sang timpo na nilini, in-apply naman siguro nilini. Bisan si Sara, yung padalagan, hindi madalagan. Hindi ko, ayaw ko na magano. Hindi mo na magdalagan si Sara, last minute lagan man. Sila ni Robredo, ang problema mo ni, kay actually, kung tanaan mo ganda, hindi mo na siya tani siguro magdalagan. No? Bali, somebody is egging on, gina-convince siya magdalagan siya. Because wala siyang bali standard bearer, gidya nga masiling nato niya, na matudtuod, na magpalakat sa aton na pungsod Pilipinas. Kaya hindi man sila kakuan kay BBM because the background of BBM as the son of the former dictator. Yes. Kaya karon, ang last minute nilang chance na lang din, sila ni Robredo. That's why nga, Robredo was convinced. So in order to get unity from the other minorities, ang ginimo yan ay madalagan na lang ko independente. Hindi ko madalagan as the standard bearer of the Liberal Party. Otherwise, from the very start, nag-create na sa ginatawag disyente kay kada nagadala ka partido. Kaya siya ang chairman sa Liberal Party mo. Pero just to convince other candidates na mag-upot na gila sa ila was to run as an independent candidate. So again, this is an unprecedented move. This is the first time na makita mo yung pumulitika ang chairman of the Liberal Party madalagan as an independent candidate. So again, that is part of political strategy or tactic, no? Na to convince na makakuha ka mo sang unity. But up to the last minute, why gids ang may mga give-in na si Ping Lacson na di ma-convince na hindi ko magdalagan o si Isko Moreno. Tanan sila nagdinalagan na. So until now, there is no way nga ma-unite mo sila. That is why all these are parts ang ginatawag na hindi mo maintindihan kung naana mo na Bumbandro nagkakatabo. But then again, you have to face reality.
nga until now wala gyapon mag-unite ang upod sa minority o opposition no against BBM. Kay ito gina-classify ang aton candidates si Bongbong Marcos at one hand and the rest of all the minorities on the other hand sa piyak naman nga camp no. So ang area is a fight between BBM kag sang mga minority nga mga candidates. But then hindi mo ma-unite ang minority. How can there be paano mo abi dag-on ng isaya ka frontrunner na kamuya nga grupo nga kadamo sa inyo, why man gani kamo naga-unite? How can you, for example, campaign for unity when you yourselves cannot unite? So ang buhay sinada, matagan mo significance. Ini si BBM, kaya rin from the best at ang kampanya unity lang. Why siya sang iba? Even the platform even importance. Kung tanawon mo sa iyang mga kampanya, even during the first rally nila, grand rally sang BBM, wala ka sang may mabatian na mag-quote si Mr. Marcos sang iyang platform of government kung ano plano niya sa atong gobyerno. Okay. Ang iya lang ginadala bumando unity until the end unity. Correct. So ina siya nga estratehiya nakapanalupsot sa una-una sang aton nga mga botante. Yes. And that explains why nga ang mataas ang iya nga survey. Kay bisan ano mga sugid nga i-destroy mo siya, but kung nakapanalupsot na nga daan sa aton botante nga mo nang ginadalaya, ibudlay na nahukso nimo ya Bubandro. Correct. And that explains why the BBM camp is convinced nga that debate is only an exercise in purity and futility. That's why ang tawagan sila, it's a debate, not an exercise in futility, but a debate in futility. Tag the rest of the, like Isko Moreno, ang kinalan, you always follow sa mga principle. Ang the first principle nga ginapalo is, in unity, there is strength. Ang ikadua is, united we stand, divided we fall. Correct. Hindi nga pwede na yan nga silang united we stand, divided we stand. So, hindi mo na siya Bubandro yung malubag na yung aphorism nga united we stand, divided we fall. Hindi mo na siya malubag na yan. Okay. So, Bubandro, Yes. Oo, attorney, no? So, karami man taning discussion ng ini, no? Kay because syempre attorney dako gini nga mga hint bala sa ato nga mga voters subong kay syempre giban ano pa no? Duhay pagid sang desisyon no kung sino gid ang ila ni nga presidente, no? Kaya ang iba nagabase na lang hindi kung sino diri ang nagapangibabaw, no? Kung sino man na diri attorney ang ara bisa mga kolihot in terms sa survey. Attorney Joe Max, no, salamat gid. Attorney, and good morning and happy Sunday sa imo. Salamat man. Bubandro, salamat dito Yes. sa tanan mayong good morning. Okay, sige, salamat gid. No, ato naman diyan ang isang political analyst no si Attorney Joe Max Ortiz. Namo ta gid nga salamat kay Attorney Joe Max, no. Especially sa aton nga mga kulturan nga wala pa gyapon sang may napilian o kung may nauyunan dira. Ting iba niya may ara niya, no. Sa una pa niya pagpadalagan, expected na niya kung sino yang ilang nga standard bearer dira sa muni nga mga political parties, no. So tayo mga supporters siya expected na balaan na nila. Mayara pa iba niya gyapon nga as of now, no. Nga wala pa gyapon sang final nga decision, no. Tilawig pa 15 days pa nabilin, no. Antes magabot ang May 9, 2022 elections. Ginabasihan dira nila kung sino ang nagapanguna, no, kag sino ang ara sa idalom nga bahin in terms sa mga surveys dira, no. Bilang surveys, dako man ang bulig tuod, no, nga makatag sa aton sa mga hints and ideas kung sino ang pwede nato nga botohon. Well, hindi lang ta agad ya mag-rely sa survey, no. Damo surveys actually, different nga mga surveys nga mga accounts ang nagahatag sa aton sang mga percentage dira kung sino nagapanguna kag sinong pinakaulihi. Pero tanaw naton kung ano gid ang punto, no, kag ang plataporma di gobyerno sang kada isa nga mga politiko nga magapadalagan sa sini nga election. Ara na sa aton. Di maka-decide ang imo nga pamilya, imo nga biyan, no? Kung sino imo botohon. It's your choice, no? Because ikaw yang nakabalo kung nga siya ang imo nga pagabotohon. Time check, 52 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 5 sa aga mga kabobodo, ginakulabos kita sang tiyempo. Kadre lang gid makita kutob sa takong palatutunan ng Bobo Report sa first edisyon na.
Ining yung kurmahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat